Sa number 2, pagpabakod sa border control kag kampanya para sa vaccination na program ang kabahin sang tikang sang syudad sa Bacolod batok sa Omicron variant kay isa sa mga variants of concern. May report si Nico Delfin. May higher reinfection risk ang Omicron variant nga na-detect sa World Health Organization sa South Africa. Gani sa pagsinapol ni Mayor Evelio Leonardia upod sa katapos ng Emergency Operations Center. Liwat nga nadesisyonan ang pagpatuman sang striktong border control agud man mapunggan ang pagsulod sang panibagong variant of concern nga amo karon ang ginapatian rason sang pagsaka sang COVID-19 infection sa Europe pagiban pa nga pungsod. Kadungan sini ang travel ban nga ginmando sang Interagency Task Force sa mga lugar nga may mga kaso na sang Omicron variant. This is not yet time for us to put our guard down. No? Nalipay kita kahapon ng report sa akong duwa lang cases. Can you imagine that? Nga nagalapos ang una. Labot, sobra 150 ang isa ka adlaw. Subong duwa na lang. Kita ko na nakatama ng improvement. So balantayan nga hindi pakawala ang aton nga mga pumuluyo kag labi lagi mabantay pagid kita kay tungod nga ang Christmas season ari na. Kabahin sa mga tikang sang syudad upod sa national government ang pagpatuman sang vaccination program sa idalom sang bayanihan bakunahan. Gani humalin kay ina sang agad dagsama na mga nagpabakuna sa mga vaccination center sa kabarangayan, mga eskwelahan kag sa mga mall sa syudad. Ang Iloy kag 4-piece beneficiary nga si Nena Pedrosa nagbaton sang first dose sa Bacolod City National High School matapos maengganyo sa iyang mga abyan nga magpabakuna. Pero sir, nadlo ko. Nga man. Kasi sabi ko, sakit kag malipong ko. Kaya ano na ba tiyaga mo subong? Duwal man lang. Oo. Do okay lang Sa Jose R. Torres Elementary School sa Barangay Singkang Airport, manog alas 12 na sang udto pero amo pa sini kadamo sa nagpila para magpabakuna. 500 ka dose ang bakunang allocation sang barangay pero nagdugang pagid sila sang halos 500 pagid ka dose. Isa sa mga nagpila ang lola nga si Lorna Navarro nga ginpabakunahan ang iya 12 anyos nga apo. Luyag niya nga kung magbalik ng face-to-face nga klase, protektado na ini siya kontra sa virus. At least na yung ginakay para nga makwansa sa virus maprotektahan ba lang iya nga. Pagkira pa ka mo? Oo sir, mga 9 kay nakuha, pakukuhan mo module sa Inoo. Di pagkatapos kukuha, nakato kami di dayon. Para lang mapabaksin. Nagapating pamunuan sang EOC nga manginda ko nga bulig kontra sa makamamatay nga virus ang 3 ka adlaw nga National Vaccination Days. Overwhelming gid no ang response sa ato nga pumuluyo, tam-an gid kadamo sang nagpakita sang ilang interes. Kay amo gini ang ato nga proteksyon miskan ano pa nga variant ang magsulod sa syudad sa Bacolod. May 42 vaccination sites kita. Mag-perform lang ang kada site sang 500, may mga 21,000 na kita. May 66,000 ang target quota sang syudad sa sulod sang 3 ka adlaw kag ginalauman nga antes matapos ang tuig malambot sang Bacolod ang 70% herd immunity. Nico Delfin para sa DGCast Negros.